Level up patrol na! Level up patrol na! Level up patrol na! Pila ka mga barangay sa syudad sa Iloilo ang ginakabig nga kritikal bangod sa madamo nga confirmed cases sang COVID-19. Nagdangat na sa 36,606 ang nakolekta nga swab specimen humalin sang ginpatuman ng mass testing sa Iloilo City o kung 7.63% sang populasyon sang syudad ang natigayon nga matest sa COVID-19. Sa pinakaulihing nga datos sang Iloilo City Epidemiology and Surveillance Unit na petsahan Oktubre 14 sini nga tuig, may 63 ka bago nga confirmed cases sa Iloilo City, 42 ang local transmission, 17 ang new cases, kag 4 ang mga City Hall employees nga gindeploy sa field. Pila man ka mga barangay sa syudad ang naka-red flag bangod sang madamo nga kaso sang COVID-19. May mga barangays kita nga ginatawag ta critical because these are barangays nga for the past 10 days madamo gyapon ang kaso sa ila. Ginatawag naton sila critical because we are also requesting the barangays nga kung pwede tani strengthen nila ang ilang pa-implement sa mga health protocol sa ila, no? May social distancing, may mga mask, waay sang mga unnecessary gatherings para nga mapalayo gid sa COVID-19. May mga persona na nga ginmanduan ng alkalde nga moang makig-angot sa mga barangay officials kag magpatuman sa mga tikang agud mapanubo ang kaso sang COVID-19. Kalabanan sa mga natapikan sang COVID-19 ang mga magpamilya. Gani may panugyan ang alkalde. I think it is very necessary that even within the family, pasiguro nato no nga gasunod kita social distancing, ang pag-usar sa face mask, unnecessary nga mga gatherings. Nakita naton kung kisa may isa ka balay, 7 ka bilog, 14 ka bilog nga may infection. So really, it is very important, especially for those families nga may nagagwa, may nagaobra, may obra sa ospital, nga mga medical workers, kinahanglan siguruhon gid naton. Samtang ginanunsyar sang alkalde nga bukas ang La Paz Maternity and Reproductive Health Center para sa magabunag nga mga Iloy nga COVID-19 positive. Ang kalumpang lying-in clinic ang para naman sa mga manugbata nga non-COVID kag COVID suspect. We are still doing some additional work sa aton sa Arevalo, sa Huntado subdivision lying in, diri sa Barrio Obrero, kag sa Baldosa para nga mapadamo naton ang ining mga areas, no. Samtang subong nga adlaw nga ginaobserba ang Global Hand Washing Day, padayon nga ginaduso sang alkalde nga importansya sang husto nga paghugas sang kamot sa kampanya kontra COVID-19. Importante nga manghinaw gid kita kung may tubig kagabon, kay waay gid substitute sa tubig kagabon para nga manghinaw kita para madula ang virus. Kung hindi kita kapanghinaw sa tubig kagabon, we should always use ang alcohol or sanitizers. May mga lugar na sa City Hall kag mga eskwelahan ang ginbutangan sang hand washing area. Linibo ka mga residente sa syudad sang Iloilo ang nakabaton sang pinansyal nga bulig gikan sa Dole Tupad Post-COVID Intervention Program. Nagatrabaho bilang kabulig sa karinderya ang 59 anyos nga si Julie Villasin. Apang sang gimpaidalom sa lockdown ang syudad bangod sa COVID-19. Nadulaan siya sang trabaho. Isa si Manang Julie sa masobra 1,000 ka mga residente sa syudad nga nakabaton sang bulig pinansyal, pinaagi sa Department of Labor and Employment tulong para sa mga disadvantaged displaced workers. Nalipay ako sa pagbatong ko sang kwarta. Madamo gid nga salamat sa pagatag niyo sa amon. Ang tricycle driver nga si George Babiera nawadan man sang palangitan-an. Ganida ko nga bulig sa iya ang nabaton nga financial assistance. Ti kuno ay kagid para lingon sana no ay kagid gutom gid mami. Sikat-sikat lang obra ko gani mami.
ibakal ko ni bugas subong ya ma'am. Natigayon nga mapanghatag ini nga bulig pinaagi sa lokal nga pamunuan sang syudad. Ang 395 pesos kada adlaw for 10 days daw dako naman guro mabulig para sa ila sa daily basic needs nila. So ang total nila nga ma-receive for 10 days 3,950. Ti daw makabulig-bulig man sa ila nga pangangailangan. Ang mga benepisyaryo ang nagbulig sa disinfection kag pagpanglimpyo sa ila komunidad sa sulod sang napulo ka adlaw. Ini ang kabaylo sang financial assistance nga ila nabaton. Ini ang isagid lamang sa mga programa para sa mga naapektuhan sang pandemya dala sang COVID-19 sa syudad sang Iloilo. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. Takas Nursery padayon sa pagpatubo sa mga tanom para sa beautification kag tree planting program sang Iloilo City. Masako ang mga manugtanom sa Takas Nursery sa Haro sa pagdugang sang seedling sa mga fruit kag flowering trees. Masobra 4,000 nga seedlings na ang ila na panghunol, kag kapin 3,000 man ka seedlings ang napanagtag na sa beautification program kag tree planting sang Iloilo City Hall. Dako ini nga bulig sa pagdugang duag kag kaanyag sa syudad. Isa katikang nga mapasanyog pagid ang turismo bisan may pandemya. We'd like to see that Iloilo will have a forest cover of around 30% in the city. That includes all the mga barangay, mga rooftops, mga building para to improve our air quality. Sa subong, may masobra 6,000 pa nga mga seedlings ang yara sa nursery kag handa na para sa planting activities sang lokal nga panguluhan. Kabahin man sang ila ginaobra amo ang organic fertilizer, pag-install sang seedlings kag tree guards. We were able to produce mga bukashi sa mga balay-balay nila. So gusto ko man obrahon di bukashi balls, amo na ibutang sa mga river para hindi magbaho, o bukashi balls para mga household, may ara sila mga natawag na organic materials para isa ilang mga gardening. Plano man sang Takas Nursery ang pag-renovate sang ila talatapan, pagpanami sang nursery garden, kag duga nga pagtanom sang seedlings. Pila sa mga kawayan nga ila ginpatubo ang naghalin sa personal nga tanom ni Mayor Jerry Treñas. Bug-os man ang suporta sang alkalde sa sini nga proyekto. Now, the mayor, out of his own pocket money, he gave us money to buy bamboos. Gina-replant namon ang kinawan sang kanding, amo na ang ginaobra nila di. I-start kami ma-replant sang part tree kag butangan kawayan. And si mayor naghatag sa amon duha ka grass cutter. Kag ang isa ka organization, ang Chinese organization, naghatag man grass cutter sa amon isa. Dason may mga sa Manila na mga Ilonggo, nakapanghatag man sila di mga tools. And these are all good Ilonggos na nagabulig sa aton. Although they are far away, they are contacting us. How can we help? Pila sa mga tanom diri amo ang ginagamit sa beautification program. Samtang ang flowering kag fruit-bearing trees ang ginpangtanom sa circumferential road, kilid sang Iloilo floodway kag mga creek. Target sang talatapan nga 30% sang syudad ang matamnan. Rooftop gardening ang ila man igaduso. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.